Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Ay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga ng Muntag Palabati region-wide, mga balagad kita sa nabilin na 59 minutos karon nga adlaw Huwebes, petsa 8. Huwebes na mga edisyon sa inyo siring nga pala tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siring nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila kapagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sila kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod.
Of course, ang atong sining mata kag durunggan oras sa kagabiyon ang atong sining nga Patrol 2. Kaya na pa nagalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod sa liwat ato naman gabantayan. Himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo. Automatic mag-responder sa aksyon John Diaz. Back to back sa atong nga piloto. Aksyon ninyo, Bugina. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag international. Tagyapon ang ato nga pag-update bantay sa lakat sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa Western Visayas, sa Bacolod kag Negros Occidental, even sa Bilog kakalibutan. Pang-Webes edisyon ang News Center ginaman ni Aksyon Dale Salazar. Opdaman kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espogar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kirandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labilin 56 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sagyapon ang atong sinipanahon, tiyempo, nagapabiling nga mainit. Nangin Mayo ang dalagan sa atong sini nga panahon. Although nga tikon kaysa may mga low pressure area nga masiplatan ang atong sinipag-asa, pero hindi naging man siya kaporma bagyo kay puwerte ang init nga aton ma-experiensyahan. Tag-ilinit naging man eh. Hindi naging man inaya malikawan. Oy sa aton kaya makaaksyon na. Base malipat ka mo, sundon talang yapon ang ginatawag health protocol kay ang fear ang kahadlok yapon sa aton local government unit sa aton sini gobyerno provincial nagapabilin kay daw wala untat ang pagsaka amat-amat sang COVID-19 sa Bacolod, even sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. May mga kanya-kanyang announcement kag pronouncement ang pila ka mga LGU sa natungdan nga banwa kag syudad sa aton probinsya. Base man sa ila nagkalain-lain nga mga executive order nga ginapapanaog sa ila natungdan nga mga banwa kag syudad. Sa gihapon, likaw kita kung pwede lang nga hindi kita matapikan sang COVID-19 nga amat-amat nagataas sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May flash report kita nga pasudlon sa Patrol 2. John Diaz, ano nga flash report? John, please come in. Aksyon na Eric sa Kabaybas Operation ang ginkatasang Station Number 1 sa nga gabi dari sa Purok Punay, Barangay 16 na ding area di mismo sa may syudad sang Bacolod do mga tatlo gineo ka mga persona na dakpan subject ni nila do babae ini ba mong i-check tabi si Police Major Amigo Sarona ang station commander sa Station Number 1 no
Sir, may gabi live ka sa Action Radio with Action Eric Magbanwa. Sir, congratulations for another successful bypass operation. May gabi sa Picolamat isang Action Radio. Sa kay Action Eric, may gabi Action Eric. May gabi, Major. Sir, ang subject, sakto ko, babae. Babae ang subject sa bypass operation. Kag nabati ako kina si alias bro ni sa kono, sir. Yes, alias bro. Nag-doubt ko na Action Eric, ba si Abi ko, Si alias bro na siya muna siya. Minsan to sang suspekto sa masakers tangob to. Galing hindi man to imagination nilang to no? Pero babae ka ng subject, pero dugan nyo sa kinomonitor. Mga 2 weeks naman monitor ni sa iya. Kaya may mga information kami na baton sa mga pumuluyo nga kini nga babae nga baligya sang illegal nga droga. O munagin monitor namon kagganiya natigayon namon nga ibayba siya. Okay, but sa ringon sir, dugay may mga ngalan, naging man siya. Ang duwaya ka mga lalaki, ano nila participation man? Bali, anduha na kuhaan sila kasi isang suspected siya bukag parapernalyas. Din kini ang isa nadakpan na niligad. Ang isa ka lalaki nga upo nila. Nakagwa kay nag-abil sang flavor ganing. Amo na kali, no? So, may mga damo-damo on na recover, galing kay gulugagmay, no? Yes, mga gagmay na siya, mga 11 sa silang may unod nga suspected siya bo, wherein ang estimated namon nga weight is 2 grams, kag ang DDB value is 13,600. So most likely, sir, ini for baligya, inagid ni, ino mga gagmay nga sa street. Yes, pamaligyan na nila. Kag kung customer nila gusto magamit, dito man laging pagamit. Saan mismo sa balay? Yes, sa balay mismo. Sulod nga mo ng abalay, gali. Pero sir, ano ni kategory nila? Bali, kategory ni sa kay alias bro is LI lang. Tapos kining si alias tatlo, it's BI na ni siya. Ang isa newly. Oo, ang isa niya lang. Sige, pero isang hard sila na ipreso sila sa Station 1. Sir, congratulations na. May update na kita karoon na for the names kag iba't pag recovery. Congratulations sa lahat, sir. Thank you sa imo action dyan. Action na Eric C. Police Major Ramiro Sarona, ang station commanders ng station number 1. For more developments, sinikaroon, nabantayan sa tumag-action diri sa Gapon sa Action Radio Bacolod. Flash report sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod-sunod na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat John Diaz, fast report by bus operation. Ginpatigayon nila sa may Purok Punay area sa Police Station number 1 sa Barangay 15. Congratulations kay Police Major Ramil Saronang Hepe sang Police Station number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10 na kita, ha? Way untat man ang bypass operation sa Atos Kapolisan. Bisan gulo gagmay lang proti yadi pa man nga mabuhin-buhinan ng mga adiktos diri sa syudad sang Bacolod. Amo ni nga do nagasala utot nato nya sang imo pamagi nga hindi ta matapikan sang COVID-19 puno ni mga animalis daw. Way gini kakatak-an nga magbaligya sang Cebu. Waay nagalanta kung ano ang konsekwensya nga matabo sila kung madakpan sila. Sa amo ni nga sahi sang kaso nanamitan gid guro ang mga animal nga mag painit sa sulod sang karsel ho. Rasonan ka lang permi nga pigado. Rasonan ka lang permi nga ti ginapakaon man sa iya pamilya ang ginabaligyan sa Cebu. May paman pa na nga pigado. Pigado, mo liga ka sa Cebu. Kundi tinunto. May mga tao gidya nga ahway gidya sa bungog nila. Ay, puwerte ng ability. Sige, sige, pasubong ang inventaryo na ginahimo dira ni Police Major Ramel Sarona sa mga items ka na-recover nila sining panibago na bypass operation karong dira mga gabi dira sa may Barangay 15 sa Purok Punay. Tatlo ang suspect, isa diri ang subject sa mga bypass operation. Si alias bro, babae niya. Ang alias bro to nga permiro ginmensyon ni Christian Tulot. Lalaki to yan. Pero may twist diri ang balita bala nga masaker sa Block 2, Lot 8 dira sa may Gardenville Subdivision sa Barangay Tangob. Alin kay na sang aga, sang ugtos, sang hapon hasta ini nga gabi. Natutok sang Action Radio
may mga breakthrough kag may mga twist sang balita. Sining karon lang inilagay na gabi sa programa ni Action Boy sa Action Firing Line. Way na nagduwa-duwa guro kag ginpakamayo na lang ni Christian Tulot alias Dondon nga akoon ang kaso nga pagpatay sa tong apat ka mga persona bla nga nasapuan nga advanced state of decomposition dira sa puluyan sang nombre kag Espinosa sa Tangog. E kung ninyo madumduman si Christian Tulot may mga ginpang mention pa nga mga ngalan si alias Boss Bro pati ang pamilya to sang Espinosa nga si Joel dogin link pa ya sa kaso dogin ulami pa sa kaso tining gabi lang gito. Grabe ang twist sang balita. Sa interview before mag-end kay ng firing line ni Action Boy, nagsiling si Police Major Jory Puerto nga ginako na ni Christian Tulot ang makasiligni nga krimen. Dala sa iya pag-ako nga wala na sang iban pa nga tawo nga naghimo sang krimen. Ito sinuto ya si alias Boss Bro. Nauyaan pa niya si Joel Espinosa sang katuntuhan ni Christian Tulot nga sa pagkamatuod gali siya malang isang naghimo sang krimen. Gil pa si bangda niya pang iba niya nga tao. Muna siling ko balang kung konsensya na gani abang sukot sa imo mabot gid ang panahon nga hindi ya kapag patulugon kag hindi ya kapapakanon. In other words, ang matamato niya nga patyo ng imo sini nga utok tungod sa katuntuhan mo. Kung mayo utok mo patyon mo yung 5 katuig nga bata nga babae mga senior citizen to sa balay sa pamilya nombre kag sang Espinosa pinamataya ti ang mismo gingamit sa krimen atong kuan bla atong martilyo kag ang espadeng ang turutunto yung tudlo yung man sining nagabi sa polis nya sir kuhaan nyo to sa balay sang nakalamatay kaya ato na to sa dalom sang kusina gimbutang ko gitago ko ang martilyo kag espadeng pagkatapos inilang nga hapon ang mga gamit sa mga nagkalamatay ito nasapuan to sa balay-balay ito sa Barangay Bunga sa Banwa, San Don Salvador mga cellphone kagalahas itong mga nagkalamatay dito ay giliging tago kurti gidya nga tao magimo istorya mong drawing kuris kay si Kwan si Christian Tulot di klaro na why na niya labanan niya sa bingo labanan niya sa pasan sang cross padulong ni sa Kwan sa Kalbaryo ni si Kwan si Christian Tulot kagabi ito kaisog pa sa iya pero nung pawanan sa pagkahigop ya sa bo may mga ginaistorya sa polis nga amo ni nga mga tao amo ni si Kwan nagkuga, naglabo dali mo sa katapusan sa istoryaya inilang ang gabi may mga Kwan patani mong may mga patigay ng patani nga pag-confess ini si Kwan extrajudicial confession ni si Christian Tulot ni doon naglalae magari sa ulian talaga si istorya ya sa finale sa nga extrajudicial confession sa katapusan sa istorya ya ginako yan na ang krimen but silingon why na sang second why na sang third party ginako ya sa kay Police Major Jory Puerto nga ginhambal ba ni Puerto sa exclusive interview ni Action Jan inilang gabi nga ginako na ni Christian Tulot ang makasilig ni nga krimen sa iya pagmasaker sa 4 ka mga persona. Amo to ang pinaka-latest nga breakthrough
kag development exclusive sa Aksyon Radio, una nabatian kay na sa temprano pa sa aksyon firing line. Amo na siling ko bala nga basta gani tutukan lang sang pulista ang kaso, kag may mga buho lang sila nga pwede sarang masudlan kag mabusisi sa mga kaso. Hapos niya sulbaron sa pulisya, depende niya sa pulis mo. Kung ang pulis hindi tamaran, kung ang pulis dedikado sa trabaho, kadagalantaw sila na masolusyonan kapatagan hustisya ang amoni nga sahi isang kaso, wala sang imposible para sa aton kapulisan. Plus nga may mga ideya na sila kung sino dapat nga tao nga sarang nila maimbitar to shed light sa sini nga mga kaso katulad sini. Kung wala ni si Christian Tulot, madakpan sa pulista, matsago nga pagita pa ni sa dagami ebidensyang police station number 8. Galing kay tanda pa ng station 8, ang mga kapulisan nila, ang investigador, ang deputy, ang chief of police, una lagi pagita si Christian Tulot nga mo ni ang missing link sa kaso after nga diskubrihan nga pinamatay ining pamilya Nombre kag pamilya Espinosa sadtong Domingo sang aga dera sa may area sang Barangay Tagum. Congratulations Police Major Jory Puerto. Congratulations sa kay Police Lieutenant Junito Pastranan, Deputy Police Chief. Ang investigador si Police Staff Sergeant Roberto Gaurana and the rest sang team. Muna sila ko blaga basta may team effort gani, hapos na solbaron ang kaso kung ang tanan naga binuligay. Sikita mo si Mayor Bing naghatag na sang pagpanginbulahan sa kay Police Major Jory Puerto nga wala gilila ginutatan ang kaso halin sa pagkasapo sa bangkay hasta subong Huwebes kadako sang breakthrough kag kadako sang kaso nga masolbar ini ang pagpatay sa 4 ka persona including na ang 5 katuig nga bata. Ay puerti gidya. Makagulo ginawa ning pulista. Kaya ang pulista nagataod-taod man mo. Kung ano pang sarang nila mahimo sa kaso kag madugang-dugangan ang mga ebidensya bla. Siyari kadako sa ebidensya sa mga ginayatan sa pulis. Although nga ining gabi latest ang paghahambal ni Christian Tulot na siya na lang isa ang naghimo sa kabunan, wala sa iban, wala pa ni sa tubangan sa abogado, plus ang recovery sa kalahas kag mga cellphone sa nagkalamatay, ebidensya na nangadaan. Ang pag-recover sang binangon, ispading kag bartilyo, ang gigamit sa krimen, ebidensya na nangadaan. Plus ka magwa pagresulta sa autopsy kung may linab-an ginman to sa ulo kaging martilyo ang ulo sa mga nakalamatay, kadako-dako sa ebidensya in favor sa police naton subong tungod sining recovery sang instrument na gingamit sa krimen. Ang pagka-recover sa martilyo kag sang ispading dako ini nga breakthrough sa kaso kung gamit sa krimen ang pagambalan. Magwa abi autopsy sa medico legal nga ang ikabatyan sa tong 4 may agi sang labo kag agi ka martilyo at iway na bullseye na solve ng kaso kaya na-recover ang instrument mo maging gamit sa krimen makaduga makasabugat sa kaso ni Tulot ni mga alahas kag cellphone nga na-recover tos balaya sa Banwa, San Don Salvador sa Barangay Bunga. Nagigatuan gito ni Pastrana kag ni Puerto opo sa iya nga team. Plus ining gabi lang gid niyo ang pag-ako iya nga siya dalaan naghimo sa krimen
na pagpamatay kag wala na sa iban pa nga tao, we considered this case according kay Police Major Jury Puerto close. Ang mga ang mga affidavit na ang kinanglanon para nga ma-file ang kaso nga murder. Kay nasa nga po nga gaw man napapasaka kaso kay Christopher Tulot in violation sa Republic Act 9165 illegal possession of prohibited drugs. Laban-laban ko sa mga mo kung na dayon ang bitay abito. Diba si Tulot ng unang bitayon o kung pamatmatan sang death penalty kating pinamataya pat gigabilogo plus makaruluoy nga 5 katuig bata. So kung mayong utok kagwisyo sa utok mo, ikaw nga tao nga isahanon ordinaryo, kung mayo ng dalagan sa utok mo, imposible na mahimo mo ni ang krimen. Ina kung ara ka sa usto nga paminsaron. So ang paminsaron mo, ginakontrolar sa ginahigop mo nga sabo, dugangan pa sa itsura sa tao nga may duwa ka sungay, patay kang bata ka. Ang imposible, mangin posible. Sigurado ko nakaguliganawan nila wig si Puerto kag si Pastrana o sa kay Gaurana kag sang team sa Police Station 8 na wagid na kuntat sang kaso. Ikita mo muna basta ang pulis may makita na yung buho nga sarag nila masudlan sudlong na nila kag diskubrihon ang pinakadalom silang buho kay base inang buho nga pinakadalom amo na mag-angot sa kaso nga ginausisa nila laban sa Solbar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Sige kay boss tukion ta naman si Police Major Jory Puerto. Amo lang namian ko kay Police Major Puerto kay daw hindi man bala maila sa media. Mahapos man tawagan mo kag interviewon. Daw ka hapos na lang magkuha ka sa mga information nga kinanglanon mo para mapalabot mo sa publiko. Again, congratulations sa tanan-tanan nga personnel sa Police Station number 8 for job well done. Pinapananaw ko na ni nga partially maangko na sang pamilya sa mga nagkalamatay ang ginatawag nga hostisya. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check na nato sa Liga Patrol 2, nato sa Liga Coastguard Patrol. Kadali lang hibaloon tayo yung paglibot-libot na aksyon dyan. While abot sa pag-responder nila sining bypass operation ni Police Major Ramil Sarona. Ang report na aksyon dyan Diaz, ginadulong sa inyo sa Kalawan sang D3 Bayo. Hibaloon tayo sitwasyon sa Metro Bacolod. Observation report sa aton sining Patrol 2 sang aton sining Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon John Diaz, observation report sa Patrol. John Mangabi, please come back. Tulot ang guay. Tulot nagtulog si Tulot karon nagagway na nagbutwa sa amon din. Hindi na siya kaputwa. Kaya makon mo, nagtupaday pa kami kita nga duwa na Hall of Justice. Kaya na kami buhay pa kami nga duwa kay na aksyon, Eric. Kag mayo man siyang ekspekar sa ako, nagkatapusan,
tulot. Naglain ang lakas ng istorya, no? Diba, sige lang, ang gina, ulihin na tapos man, kasi nasulban din man siya sa mga kapulitan ng aksyon na Eric, no? Ano kami nga gabi, ari kami pa din ng Piyong, ari kami sa may police station number 8, halin kay na alas 2 ang hapon, nag-standby kami Hall of Justice, Hasta kalabot kami Station 8 ng gabi na, naglibot, patangob. Doon tayo lang kami magpa-Don Salvador, Benedicto, tanay kayo namin lang kasi naka-inform sa Puerto, naluoy na sa media, kaya balya. Balabot yak siya rin pa mo na sa mo, no? Ang balaga pula bugtaw mo ka mo, degali. Oo. Amo ko si Puerto, amo lang si Puerto mo ginaya kung kamo ganiga pula bugtaw, kundi kami man. Huwag ka bagamba siya kalimong kasi manwa mo siya ng katapusan, gaga-sign off. Gani man. Pero kabalo man to sa ako di buwas, hindi na ni pula bugtaw sa bongser. Amo ko buwas, bugtaw ka aga pa. Kada mo naman manawag naman si Miliwat. Pero kabali amo gin-action dyan. Kasi ano na naman, obligasyon na naman. Pero nakita ko mga action, Eric, ang pag ginawa, pag Sir, Sir Tulot, ni Sir Puerto, kay nag-congratulate man sa iya, si Sir, si Mayor Bing Nerdia. Gani. Actually, ang nanamian niya lang gid kaya ang balya ako man mismo action dyan sige man ko katapuson kag iano ang kaso kay mismo si Director Manuel Placido Gambal nga masarangan ko ang kaso. Gamba ko na si Sir Placido siya nga kaya mo yan, no? Kaya mo mato nga bala tigin porsigihan nila. Duwa pa sila nga daan ni Sir Pastrana. Ati tandim sila nga duwa ko di sa jagit. Ang teamwork kag formula ni Puerto kani Pastrana nagpalarihas gid. Parehas gid sa nga duwa estilo. Dugangan man ni Gaurana nga porte mga investigador ati laban-laban eh. Mo ni mga investigador nga kay nato pag pumangkot lang sila ka pumangkot isa lang ka sabatan mong. Sige ni silent to kay actually si Sir Gaurana sang gabi na. Abala isa unta lang ka pumangkot. Yan balin nila kami sa matuod bra. O di pagambas matunog tulo-luwa sang pobre nga tulot. Pag tulo-luwa din ka ba sa Gaurana te kita mo lang gid padugayan mo pa. Tiyan mo to, may lang kay nasulbar ang kaso action Eric ngayon na, no? Na pagpatay. May kaso to siya, it's 4 counts of murder with robbery action Eric. 4 counts of murder with robbery. With robbery. So, amo na mga possible case kay pasaka kay Christian Tulot? Yes, amo na possible nga case. Kaya na dito, kasi wala din presentar sa katapos ng media ang gingamit, abi nila nga amo to ang spading, ang martilyo. Wala gito nga gintlas lang, nga gipakita. Gintakos lang nila, mga most probably mga 31 inches ang spading, 12 inches more or less ang martilyo. No? From tip to handle na? Action Eric? From tip to handle ng takos? Yes. From tip to handle ang takos, no? Amo na ang re-recover nila kay nabati ako kagina tungkol to sa sulod sang station. Dahil ko to nagrinali kaya bako may mga update kini mong dugay-dugay nali magambal sa kon nga mapa-interview sa ginaulat ko lang sa daan magpalayan pwede gid siya kuan sang statement, no? Kay amo to nakita ko nga di pa mangkot lang man siya sang ni Gaurana diin mo gintago ang spading kag ang martilyo. Ginako yaman to nga ginbutang niya sa sulod sang isa ka box sa sulod sa kusina sang balay to action Erika. Okay. Dito man mismo nga balay dito yaman gintago ato ang martilyo kag ang niya to nga gingamit nga spading, no? Pero wala pa ginplastar kung ano gid ang paano ya gid ginluthang o paano gid ginpatay, no? Ang ining mga persona, ining apat ka mga persona action Erika sa kaina, no? Bas na sa action sige, may gina-message ko sa iya, no? Actually, dito kaina wala pa na plus target kung ano ang matutuod niya na katabo. Anyways, kag ang bisanto blang unod sang pula nga bag nga bit ni Sir Pastrana din sa Don Salvador. Wala pa man to actually na plastar kay gin-inventory nila. Actually, namiyara na inventory report, na spot report, amo lang nagaling kay wala nila ginbukad kagin pakita kung ano to. Pero meron kita listahan, no? Naka-alerto kita kay na gamay lang to kay na nga liki may nakuha din ng listahan, no? Ari ang na-recover to nila may duha action Eric ka mga boxes
sang jewelry box, no? Duwa ka boxes jewelry box, duwa ka bilog, kulintas o necklace. May-ari diri sang ka mga relo, ka relo, 8 ka bracelet o pulseras, no? 8 Gold ka na, gold. bracelet o pulser. Hindi actually ka ma-identify, wala nila ma-identify kung gold o kung hindi. 5 ka assorted na mga earrings. May ara pagiduha ka mga pares sang earrings o kon aritos. May isa ka sing-sing o kon ring. Okay. May 3 ka pendant. Pendant nga 3. Isa ka Ray-Ban nga sunglasses. Okay. Isa ka bilog nga ano ning isa ka power bank. Isa ka power bank, no? Romos nga power bank. Kag 4 ka charger. Plus may cellphone nga 6 ka bilog. Baga mo. Ang dalawa na daang tablet, actually ng bata, to ba? Oo. Kaya may tablet, nakalimay makapag nga bata nga babae, dinala ito, ginkuha Okay. yaman. Aha. Amo to ginadala yung accelerator ko, ano. Ginpamangkot naman si Sir Puerto, anong motibo? Ang motibo nga ginalantaw nila actionary is, amo na ang kaso nga inagaway sa propiedad. Kay ang pagdiri si Puerto, ini sabay adapted, ampon, no? Ining si Tulot, adapted na sa actionary, sang utod, sining duwa ka mga biktima, nga ara sa abroad. Correct. So, pagpuli dira ay ekspektasyon, ang tanan niyang kinanglanon, mahatag, tanan. So, kapangayon na siya kung naman sa may kwarta, galing kay Tik is hindi man enough or hindi gidlamon sinakadakong hinatag siya, kay Tik may mga kinanglanon, man siguro sa balay. Wala, but ati ang papangayo sa kwarta, ginagamit naman sa bisyo yung nga malayan. Magati, ginako, ini nga nagadruga man sa mo. Kag hindi lang sa gali-aksyonar at kinagagamit, nagaduso sa gali-illegal droga. Gabaligya, pagid siya. Gabaligya sa illegal nga droga. Can we say nga magluwas ang robbery nga motive, wala man ginadiscount sa pulis ang possibility nga ti sa una totong interview inila nga ugto kay Major Puerto naghamban man siya nga ang isa man sa motibo ginalantaw nila droga man mo. Yes, actually kita sa kaasa ginakaso nga illegal drugs. Oo. Pero related to yan sa pagka-recover siya sa mga ginasuspectuan shabu. Yes. Amo man ang rason kung nga wala na sa kuno nagreklamo, nag-argue kung iya o kung hindi ang mga na-recover kasi siya ito posisyon nakuha. Isa nila diri ginanantaw kung paano nila actually identify nga nagabaligya sa illegal nga droga. Kaya ang gitiniran nga to gali sa Don Salvador Benedicto sa Barangay Bunga. Ginalgar sa kapulisan niya, ginadulungan niya kung ginasuplayan niya illegal nga droga man. Wala ka na mo, ano, ilan at lugar nga dito sila tabuanay, ano? Dito sa Gatiner, kaya ito kabalay, sa ginadulungan niya drugs sa may bunga, nga ginaligar man nila mahimo, nagatuluduso-duso man dito sa area. Ako na mo, gali suplayan to sagli nga droga to sa bunga. Yes, no? Okay. Kaya pag-abuto kayo na sa balay, actionary, dito sa may Don Salvador Benedicto, may narikitan pag ito nga mga empty plastic sachet. Yung suspected shabu. Nga ba may mga traces of suspected shabu, kag mahimo, balagin pang repack nga mga illegal nga droga, kag ginalantaw ng ilabas yung area kung ang balay dito actionary, amo man ang nila, no? Higupan, abi, no? Sang illegal nga droga. Sa pag-aboto sang pulis, day Pastrana, kag ni Puerto to sa bunga Don Salvador, wise ka sa minabdan to katawak son dyan? Waay na, no? Waay na, sang minabdan dito sa lugar, no? Kay pag-aboto nila, nakita na lang, kay nunugid ni ano mong, ining si Anoxonabex, siya ni mismo nanugid man sa pulis, nga may mga gamit o sila nga balay. Si Tulot, bala siya na nag-inform sa pulis nga may mga gamit o sa mga kamataan o kung sa iya nga may mata dito sila balay. Kaya balokang una yung naging alibay actionary, ginkuha yan ako ng sa basurahan sa Murcia. Ang mga nito kayo na, unang i-report mo ka na kay Boy. Oo. Nga si alias Boss Bro, amo to nakambas yan nga kuhaan to sa basurahan, no? Yes. Magiging sa'yo mag-drawing kuris-kuris, no?
Mayo bisa kani mag ano sang iyang storya. Oo. Galing kay sang uli way nagid sa kalusot aksyon ni Reke. Na-corner na sa. Na-corner na sa. Mm. Kag nang wala sa may mahimo kay naabot nga nagsala na sa aksyon ni Reke. Oo. Kay abya prestado ng statement. Mm. Paglabot sa extrajudicial confession, ang si Attorney Bartolome Maldi Jr., ang Attorney Bartolome buligan ta pero tablungon taning imo nga extrajudicial confession. Mm. Di pag sumangkot yung attorney, hindi na mo, wala na, nagsala na sa ulihi, kinakibot pa nga nakabalon ang pulis, nga na-recover, gilman to sila balay. At wala na dayon ang extrajudicial. Kasi kung na dayon, toxoneric, ang extrajudicial confession, kag na-file, ulamid dito si Joel Espinosa. Correct. Gaya kay Marlo, kaya wala to na dayon nila file, tibuwa ito na dalay, wala na to na dalang isa, kaya baga rin isang pulis, abiya mapati, kami gayon siya nga ginaambal, dalawa sa balong nga dahimo kami pamaagi nga makakandak sa investigation nga maangot aksyon sa kaso kay bisan na may mata o gapati nga may ara si Joel Kelepanan to kay isang gabi to ay balo kuno na tabo mong Gani. na so amo na aksyon rek no ang senaryo dito mismo. So, Pero, taon ta ni boss yes no ari pagit ang sining nga gabi ang final statement ni Police Major Jory Puerto. Ari aksyon rek. Okay. Sa aton nga interview dito mismo sa area. Ispating kag paning martilyo. So, sa balay niya sa Kaisi. Sa Kainsen. Sa police, na siya nag-commit ang crime. Sir, bali ang mga revelasyon niya kaina na certain bro pa involved pa si Joel. So, drawing niya lang. So, bala. So, currently, nagpakogig siya nga siya. Hindi mo krimen kay na panamon na na-recover naman ang mga cellphones, yung mga pabutang sa mga victim natin. Saan din niya na-recover, sir? Sa gikatuwa niya sa Don Salvador. Okay. Isa, yes sir, no? Sa cabinet. Ang tago yaw. Ano yun na daw, sir, ang balay sa Salvador? May yan tagiya. Dito niya nakutuan kong magkanto sa Don Salvador. Yung kumbaga sa site of ka? Mungkin siguro ang nakutuan niya to. May yan na. Sino ni sir ang ginagatuan niya sa Don Salvador? Anong ngalan? Arias Domingo. Hindi ko tumara di Gold Story. Ano yan, sir? Odd boss or what? May ko yan. Migo yan. Sa ano sila nagliguan? Drugs kay siguro Soki man eh. Kasi siya ginatulungan niya man. Nilatulungan niya. Kaya may mga sachet dito na recover, no? Opo. Anong exact na place, sir? Barangay Bunga. Barangay Bunga. So, nakumampot, anong motibo? Yung pala sila, naging papaya ang apat. Hindi ka-akik niya sa kay Jocelyn. Because? Property ko sa kwarta. Pag-adapt sa isang motor di Jocelyn nga sa Amerika. Kasi ako na mapermin sa gaway. Ngayon, wala siya para siya mo naguro nga kwan siya. Oo. So, boy, silingon, sir, nga sa balay ito, may nakuwagit siya. So, pag po yung makuha, mapatay ang, tapos mapatay ang mga biktima, may nangunguela na ng mga gamit ng cellphones. So, ano, sir, alanas pala. May mga recover dito sa San Salvador na may mga alas, may mga necklace, mga pinband. So, una pa kita siya sa accounting kung gastos ang mga pinangwaya kung pilagit sa kabilugan ng amount. Ayun ako na naman. More or less sa mga pila. Wala amount. Wala amount. Ano, sir, ang nakuha yan? Mga cellphones ng biktima siya. Kaya mga necklace, mga pinband lang. Oo. So, sir, nagambal sa kung ano nga ang ano gitang kainit niya sa kahit Jocelyn. Wala ka. Pero ang maging napakik. Nagkawag siya. Ay, last year galing may nagpa-blatter si Jocelyn. Blatter siya. June 22. Ano nga blatter niyo, sir? Maoy na siya, wala. May threat man, sir, na inambal niya sa mga iya niya. May threat na siya na inambal. Bakit? May ito. Tuwa tayo kinig pa-blatter. Siya mo hindi ka wala. Isa dito. May mga presentation. Sir, ano bid, kung nakamulot pa lang taon, ano bid mahimo oras sa manahimo naman? Hindi ko na dadamo tao dahil. Kanabi dapat. Sa iyo, agay mahamba niya sa agay niya ginkuhan. Ano, sir, Domingo Hadlaw? Domingo Hadlaw. Sir, si Joel, kag ang bro, ano ang inyong sininga pag intertinar sinima toon, ini or baligin, ulami dyan lang ni?
na-implicate lang ni si Joel, pero si bro daw ginagawin niya ng ngalan para lang malisin ang iyang participation. So, ituloy ito sa arrest bro. Ang gusto ko doon permian ng lampo sa Mastilyo. So, daw ginagawin niya ng ngalan para lang malisin ang iyang offense. So, wala yung nag-reveal din siya siya ginagawin. Sir, ang clarification, di ba, sir, wala na yung gin-invite as person of interest si Joel, sir, but gindala lang sa kapamilya? Ang pamilya kayo, nagkita din nga, ngayon paliyog lang ma-invite si Joel para makuprontay man ni si Don. Oo. Kaya man ay nag-conflict ang ila ko si Christian Don niya. Ngayon si Joel may participation. Si Joel hindi, wala, no hindi niya. Ano ang answer ni Joel? Wala gito yan. Hindi. Wala gito yan. Sir, ano ang kaso ginagit para sa kay Don? Multiple murder ang una. Kaya yung una, ginimo niya pamatayan ni mga timata. Oo, Pag sir. ipangwa ni mga pagkabutang. Sir, ang kinakbal niya nga pag-ako niya, balik ka mo ning inyo basihan sa pag-file sa kaso. Okay, may extrajudicial condition siya. Basta sa mga physical evidences na recover ta. So, multiple murder, no? Pero wala ang robbery case. Kaya nga, Robbery. May multiple murder tapos may robbery. Okay, so kanina, sir, ang confession niya kanina sa abogado niya, puro tanan to kapusigan. Atong hambal niya nga may mga tao pa nga involved. Wala ito yung misleading to. So, liwat ko ng confession niya pa sa Willing man siya. okay. Sir, ang case nga drugs was already filed. Ang kaso nga drugs. Sir, may na-inquest na siya. Sir, ang i-file sa iyang kaso tatlo, multiple murder, drugs, kag ang robbery. Amo na siya. Ang drugs na file na kayo na nag-inquest siya. So, probably Monday. Yung plaster na po ng mga pilis mo kinanglan. Monday mo file ka na yung multiple murder kag robbery. Sir, case solved to, sir, no? Masolve na. Para masolve. Pag ma-file natin, solve na siya. Kaya file naman. Sir, action sa inyo pagkadasig, bali ang inyo sini pag-follow up, sin comment ka mo. Anong reaction? Nalipay mong hit si Mayor. Mas ato sa director. Kasi gaalalay man sa amon si director. Salamat kami sa IRT. Wala ka pressure. Kaya mo na. Pero sir, may motivation ka sa alin sa iya. Kaya mo na. Action El Kamatian si Police Major Jory Puerto, ang station commander sa station number 8. Sa ina final interview kay na dito sa area sang nagatapos na no ang pagkatubang niya sa karabot sa media, pero siya mismo pasaylo kay hindi nila mapresentar ining subject mismo kay hindi siya magbangon gikan sa iya ginahigdaan. Ginapoy man siguro sa amo to nga halin kahapon. Ginapoy sa kapaminsar. Halin kamo kanina dala na tanan ni stress ka bala. Oo. Plus kati guro ga aga-aga pa sa binsaron niya ang mga nagklanabo to sa iya nga kung paano igin patay tong apat to. Gani kay amo nang tawag diyan nga konsensya. Oo, wala gid sa katulog. Wala gid sa patulog wala gid sa diyan gipatulog sa konsensya niya unless and until nga siya mismo nag-ako nang gilang wala na sang iba nga tao nga nagpatay. Ako lang gid lang isa. Gani. Tag anyway action rek balaan pag ginabuas kay ginpay dalom sa I think sa drug test. Correct. So ang ilang drug test to do ginhingagaw pa dala. Sa crime lab, no? Babal anak kung positive sa kay allegation wala siya ka drugs last Sunday. Pero ang amon nga pag kay na naman ko kita kay na sa pila ka mga pulisan o nagatao ang illegal drugs. Ang bali nagatao kung ang illegal drugs mga most probably mga ika-4 nga adlaw pa after 3 days. So panisipon ginako ya kay na sa aton sa kabalo nga namangkot ang kita sa iban. Ginako yang nga naka-illegal drugs ako nakasuyop sa Cebu last Thursday. Naligad nga weekdays. Isipon Biyernes, Sabado, Domingo, sulod pa sa 3 adlaw, hambas ang kilala tayo katatlong adlaw, amo ginigabatsag kalo sa tenation, nga gusto mo na magsuyop liwat, nga doga init ang ulo mo, galain matsag mo, dikto sa Domingo, nga adlaw actually nagsulod. Kaya amo pa check nila kung ano kung nahimo, kung nakasuyop yung sa undap di or wala. Kaya pero kung lang taon naton, Thursday siya nagsuyop, ang balya, dari sa aton interview sa Action Radio, Exosibo, ginako ya, nga nagsuyop sa amotong adlaw. Biyernes, Sabado, Domingo, ika-3 adlaw.
pasok yan po, naksarek. So, basib laway pa ito nagtahaw ang... well, hindi man na ako, di ko nagtahaw kung wala. Pero kinambala ng sakon nga nagamit sa Webes Action, Eric, no? Sige. Pero naman na, congratulations, di ba? Kay Police Lieutenant Pastrana, ang balay great ugit sa kunong adaan, karon nga gabi. Nga mamati siya? Okay, ang baga pamati sila sa patrol nila, Damok Station 8. Gani man. Kita mo sang last kay nasa firing line, gin-interview ko gitsagi mo ko, sir. I-congratulate na dito naman ba, mga kay Dumayo, giningilaban sa Bungaw. Pero mayo lang gani kay, ang namin, pag inakso na rin, kay ang counterpart nga Don Salvador Benedicto, abalit isa lang ko nila, katimbre, gagiyo do yun, arat do yun. Kaya po sa ila, kaya ang balis ng Puerto, kung hindi sila magiyo yun, ang oras, galakat. Yes. Base lang evidence, madula. Kasi may mga allied, di ang mga suspect, base itong balay, lagi na tinira niya, makontaminate to, pangkwaon, ibang nga ebidensya, ti makaproblema sila. Correct. Di may makuno kay kagaling kagapon, so nga to, may nagkatimbre, dito sa Don Salvador, naglakat din ang Don Salvador PNP, kay nasa nagtimbre, sila aksyonerek nga may gamit, itong akuluwaon, ginunahan na to ka Don Salvador PNP, no? So, pasalamat na sila sa maayo, kag-alerto, na kapulisan sa Don Salvador Benedicto, no? Ano tawag nga team effort? Yes, action Eric, no? May matoti. Subong nga gabi, Sir Gaurana, tulog-tulog. Kaya pala, ligapon mo, di ba? Kasi ganyan talaga. Saga mga intel sa station number 8. Ano mga kaksona? Ang aton nga ginatutukan dito kay Ina sa area mismo sang barangay sa station number 8. Sa barangay Panokoy Srad sang Bacolod. Sa totonan mga kakson tandaan, isa sa maraton sa pagtugas sa malatian sa aton labas mong paguyang ko ng pagrubo sang aton immune function. Ang mahigko a colon, gagang hindi regular ang pagpagwas ang iko sa aton lawas sa may dako. Ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, wala sa na sa atin sa Bacolod Action ng radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz. Again, congratulations sa kapulisan sang station number 8. Amo nagatawag nga team effort. Plus ang buligman sang Don Salvador Benedicto PNP Station sa mga koordinasyon nga ginahimo sa taga Police Station number 8, ano? Again, congratulations sa kay Police Major Jory Puerto, kay Deputy Police Chief, sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang investigador on case si Police Staff Sergeant Roberto Gaurana, dagang iban pa nga mga kapulisan sang station number 8 nga kabahin sining amat-amat na nga pagsulbar sang massacre sa barangay Tangob nga nagresulta gid sa kamatayon sang 4 ka persona including ang 5 anyos nga bata nga babae. Balikan tara si Action John Diaz sa kompleto man nga report parte sining bypass operation ang ginahimo sa kapulisan sa station number 1 led by Police Major Ramel Sarona. Congratulations sa taga Police Station number 1 sa mga K9 ni Major Sarona. Ara sila sa bungog monitor sa aton nga live streaming ang mga taga Police Station number 1. A report ngayon na batihan bago lagid gradulong sa kaluwan sang D3 Bayo ang pinakabago garantisado kag epektibo kang pangontra ini sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Mapugnaw nga hangin agadapyan
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. La Villamor, ikan sa Central Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor, line number 2 sa report. First, maayong gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton man nga mga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol sa pag-monitor. Ang aton kapulisan iya sang Banwa sang La Castellana Action Eric. Sige po no maro matawhay ang ilang blatter book kag wala man sang aksidente kag insidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Apang ang aton PCR kag PNCO nga kapulisan sa pagpamuno naman ni Police Master Sergeant inisya ang
nagaupod sa aton Chief of Police nga si Rodjon Daryl H. Nigos, si Police Master Sergeant Minyosa, nagakandak sang ilang buluhaton sa programa nga Kapwa Ko Sagot Ko, no? Ang aktibidades nga ginahimo sang aton kapulisan sang La Castellana, ini sila nag-involved sa paghatag sang mga food packs, no, sa mga katigulangan nga daw hindi na makasarang sa pagtrabaho aksyon Eric. Kag ang aton man nga mga tricycle driver kag mga tricycle driver ginatagan sang importansya sang aton kapulisan, kag ini siya ang gapangatag sang gamay nga mga food packs, no, bugas kag mga dilatas agud to sa pagpahalipay man sa Balatyagon sang aton nga mga kauturan sa sining nagaduging man sa gyapon nga pandemic nga COVID-19. So ang ginhimo sang aton sang kapulisan, gupod man ang aton Chief of Police si Police Captain Rodjon Daryl H. Nigos, nga galibot kagina sang aga alas 9, no, sa paghatag sang palipay sa aton nga mga katawhan dira sa 13 ka barangay sa Banwa sang La Castellana aksyon Eric. Kag sa gihapon man sa pagtapos sina ang aton nga kapulisan nagabantay man sa vicinity sang aton barangay dira sa barangay Minato, no, kag paibaluman sa gihapon sa mga kauturan naton nga wala sang masakyan dira sa mga 13 man ka barangay, kag naga-offer sang libre nga sakay nga wala sang masakyan pakadto sa Banwa kag balik naman sa amo nga mga barangay, no, ginasuportaran sa gihapon sa atong kapulisan ini ang programa nga libre sakay. Kag sa gihapon ang aton kapulisan gahatag man sang mga flyers nga reference sang ILCAC kag sang aton nga COVID-19 awareness, kag inisya inline sa gihapon sa paghatag sang pagpaybalo sa mga kauturan naton sang awareness sang COVID-19 na aksyon na Eric, kag ang anti-terrorism law nga tandak man sang aton nga kapulisan nagpaybalo nga indi gid magpadala sa sugyot o kon sa matamis nga mga pag-recruit sang aton man nga mga kauturan dira sa bukid, no, ang mga kauturan naton nga ara sa ubon sang CPP-NP kag NDF, no, kag ginapalikaw sang aton nga mga kapulisan nga indi gid magpadala sa amo nga brainwash sa aton nga mga kauturan kay wala gid sang igadulot nga maayo aksyon Eric. Padayon sa gihapon sa paglibot ang aton nga kapulisan, ilabi na gid sini sa pagkandak man sang aton nga mga kapulisan sa aton nga mga barangay tanod sa mga bipat sa pag implement sang safety kag health protocol dira sa barangay Robles sa quarantine facilities, kag ang aton nga mga katapo sang bipat aksyon Eric kag inaman sang alas 11:30 nagkandak man sang pagbalik sa ilang mga training, no, gina-training sang aton kapulisan sa pagpamuno sa gihapon ni Police Captain Rodjon Nigos aksyon Eric. So gina-recall ang ilang training sang ilang mobilization sa pag-arrested person sa ilatag sa mga barangay aksyon Eric. So mo ini ang aton nga mga information kag balita gikan sa aton area of responsibility sa barangay sa Banwa sang La Castellana aksyon Eric. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jofred Sapanta kag Honorable Don Gisrael Embultorio sa siyudad sang La Carlota Kapurok-Urok gid ni sila kapamati sa Action Night Patrol.
Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Binamor live report gikan sa Central Negros. Ang balita ni Aksyon Percival Binamor giradulong sa Kalawansang DTX 500 capsule. Gusto mo maghoben bisan may edad ka na? Ang katapat sina tumar kagi DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang kampiyon nga proteksyon with 1.3 million ORAC units of antioxidant. Epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation. Sa DTX 500 capsule, ang panit ginapahuben, internal organs, ayuhon. DTX 500 capsule, ang sekreto. Agod, ikaw, magwapo. Ang report ba ni Aksyon Percival Binamor giradulong si Sakarawan sang Santon Plus ako sang MyTC. Dugay ka na ba? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Anistor Hervias, Makuring Junior, ang gabigid, sakay Leonard Antiporta, Ibon Butcher, may gabi nandira, no? Sakay Villanueva, Carmelo, mayong gabigid, ha? Kay Toto Kerwin Hamindang, ito Joda, may gabi lang kang may nandira nga pag paurok-urok pamati, sa Aksyon Night Patrol program. Lagi na tamiya kumandira, happy rin sinilang kamay nga pagpaurok-urok si Amboy Maningkil Tambasin na nagapaurok-urok gid sa Aksyon Night Patrol program. Si Toto RJ Javier sa Dumaguete, baw nagapaurok-urok ito. Pamati sa Aksyon Night Patrol program. Bawat salamat kita sa inyo dila nga pagpaurok-urok. Sa kay Dokis GB Montemayor Villarin, haraman gapa urok-urok man pamati sa Aksyon Night Patrol program. Salamat gid sa inyo dila nga pagpaurok-urok. Balik kita when we come back. Balik ka report na Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This was... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel Bisyo, Aksyon, Aksyon, Radyo. Pabalik din sa tumulagad balikata sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2. Sa siling final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon John Diaz sa balik report. John, please come back. Tatlo ka mga persona sa narikin sa kapulisan sa station number 1 sila ging kasang bypass operations sa nagidang mga gabi sa sa Purok Punay, Barangay 16, Sirad sa Bacolod. Arestado ang subject ng bypass operation naging kilala kay Marivela Finian alias Bro, 34 anyos sa mga lugar. Dakop man ang duha ka mga lalaki naging kilala kay Arlo Alentano, 23 anyos, sa Purok Punay, Barangay 16, kag Alex Avilanusa, 38 ang edad sa Purok Kingfisher, Barangay 16, tanan sang syudad sang Bacolod. Sunog kay Police Major Ramil Sarona, ang station commander sa station number 1 na recover diri sa posisyon kay control sa managaladakpan ng anong kang transparent process sa siya sang illegal nga droga nga nagginabarbanta kabugat sa 2 gramos kag may estimated market value nga 13,600 pesos. May na-recover man nga pila ka mga drug paraphernalia sa posisyon kay control sa managaladakpan. Samtang kay Alentano naman aksyon Erika na-recover diri siya nga posisyon ang duha ka mga transparent transaction sang illegal nga droga. Karon ining tatlo ka mga persona preso sa custodial facility sa station number 1 kay matala na masakan sang kaso nga paglapas sa dayi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Balita gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sabitan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Good night, Carl. Aksyon, Night Patrol. Salamat kay Aksyon John Diaz sa Derivate ang kabuusan nga pagpalagad sa Action Night Patrol program. Webes edisyon magatakop ini Radio balik ini buwas Biyernes. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad kay kabisa kay Action John Diaz, Action Percival Villamor,
Alang-alang kita kay Action Roger Guti ba? Buwas basi maka aratsada kag maka arangkada na siya. Ato kapiluto sa Patrol 2 Crossfire Patrol Action ninyo Bugina, News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ng Korman Action at Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat at pagtulog, magpangamuyo, sa iyo pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!